Yan, salamat kag mayong hapon dira sa inyo. Tawe monitor via transistor radio pakigwit lang dat mga taga Sitio Ubos San Enrique kag diri man sa Purok Mahigugmaon Barangay Tangob Specialist si Chayolanda Buday Pilingon or Pilingon gapungko sa wheelchair niya while nagapamati yumyuhom gid siya kay natamyaw ko siya, wala na nalipatan. Thanks gid Tita Wilma, April Joy Gaston, thank you good girl na. Again dira kay Chayolanda Buday Pilingon Chayolanda Pilingon or Buday Pilingon mayong hapon lang dira. Salamat gid. Ta pwede i-send lang na Raymond Pineda kung mapadala ka, i-send lang kay mabaton ko na. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet our office mate, Bethel Iraw Isilier on her birthday today. Greetings from Judge Michael Hans Diaz Villaester and MTCC Branch 3 staff. Likewise to my neighbor Sani Kaya on his 75th birthday today of East Homes 1, Barangay Estefania. Thanks a lot. Stay safe always. God bless you and your family circle, Ma'am Wilma. More power to ARB. Thanks, Gid Ma'am Elizabeth Gamala. Thanks for the prayer for the heart. Thank you, Gid Ma'am. Good afternoon, Ma'am. Hello lang gali sa family Olivos ng Barangay Carabalan, Himamaylan City. Kag sa miga ko nga si Elmer Bartolome nga naga baka-baka obra ba perti. Magsiling ka bala baka-baka buka kapoy gid ana. Tintin Porkes balisaba salamat gid. Tita We, good afternoon. Happy Monday. Happy listening kami diri Japon sa Myselin Homes. Ari si Dethil Maiguico, kay si Lydia, si Bibing, si Jennifer, kag Mercedes Lambert, maukod mga tagpalamati. Stay healthy always and God bless you and your family, Tita We. Ma'am Virgil Pinda, salamat gid na. Tita, antes ko malipat. Tita, antes ko malipat kay ligwit kay papa ko gali birthday ya subong. Ay na naman Raymond Pineda man. Birthday papa, malipat ka. Sinungalan papa mo. Well, anyway, sa papa nito to Raymond Pineda, happy birthday to you, sir. Okay, so enough lang na anay, ana. Enough lang na balikan ko lang karon. Iban naton nga mga greetings. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, Pasiplatan ko anay kadiling atong text hotline ha, buhinan tading ila greetings. Tita Wet, nagapamati gid kami di subong sa imo samtang nagapanyaga. At nagapanyaga ta. Ari lang kami di sa Castillana, palihog tamyaw tita dira sa Kasilingan Village. Kay Tuto Walter Varona, mayong hapon gid gali. Balaan ko nagapamati gid sila subong dira sa Castillana. Especially sa Varone family dira sa Kasilingan Village sa Castillana ta. Thank you gid 3877 may damo gid nga salamat man sa imo paamo ka na. At good PM greet ko lang da sa Gilungan sila ni Mama kag Papa adlaw gina sila pamati sa imo tita we. Ma kamusta na da kamutanan Vmar ni asang La Carlota 1780 Vmar may damo gid nga salamat kag mayong hapon man. Mayong hapon. Tita, kamusta ka na? Kamusta lang na palihog ang mga Puerto family? Si Charlotte Nigalian, naga-monitor naman sa inyo estasyon. God bless, Tita, sa inyo dira, tanan-tanan sa Action Radio. Wow, salamat gid. 8535. Paamo kayo. At good PM, greet ko lang liyog sa kunanay si Nessa kag Tatay Valing. Advance happy 51st anniversary, boss. June 7 ang nagatamyaw Tuto Victoria. Wow, kanami nga nakaginadumdum yagid ang special day sang iya siniginikanan na kay Nanay Nessa kay Tatay Valing advance happy 51st anniversary para buwas halin sa inyo anak na 4986. Salamat gid sa imo. Okay? Dali, gid lang alas 2 siya, Tina. Standby lang, anay. Kasi Tita Wilma magabasa sa ngayong sulat para karon iya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay. Kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, sa sinigabahin, basahon nito na ang sulat nga padala ni Inday Arlene, hindi yan ituod nga ngalan, sa Barangay Mandalagan. Ang sulat ni Inday Marlene, nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang sa imo kag sa tanan nga mga taga-aksyon radio? Maayong hapon sa mga nagapamati kag nagatanaw sa ila FB. Gagali ako kay Arlene, hindi ko tuod nga ngalan. Ari lang kami nag-estar sa Barangay Mandalagan. Tita Wilma, may bana na ako. Si Arnold ang ngalan. Antes kami nag-asawahay, pulo katuig kami nga nagnobyahanay, antes kami nagsugtanay nga magpakasal 2 years ago. Ang rason, 4 kami ka mag-utod, kag ilo na sang lubos. Ako ang naga-suporta sa pag-eskwela sang akon mga utod, kay maayo man ang dalagan sang akon magamay nga negosyo.
Sa tatlo ko kautod, Tita Wilma, isa ang wala makatapos tungod pabaya siya, kaglakwat sa lang tanan ang ginahimo. Ang isa naman, bisan nakatapos na sang computer science, tamaran mag-obra. Abi ko anay kung natapos na ang akon mga pagsakripisyo. Kabudlay gali, mangin ginikanan sa imo mga kauturan. Hindi lahog-lahog ang responsibilidad. Subong, Tita Wilma, abi mo, nahuya na ako sa bana ko. Kay sige-sige gihapon ako nga nagahatag financial support sa akon mga utod. Bisan, may mga pangabuhi na sila. Galing, Tita Wilma, kwarta ko naman ang ginagasto ko sa pagbulig sa mga utod ko. Bisan nga, may bana na ako. Galing, okay lang balak kag husto, Tita Wilma, kung sigihon ko ang pagbulig sa ila? Kay kung panumdumon ko daw problema na lang ang tanan sa akon. Siling ko, ipadala ko ini sa This Is My Life, kay tuod gid ini sa akon kabuhi. Siling man sang bana ko, sige kay pamatian tabala kung nano ang hambal ni Tita Wilma. Salamat sa pagbasa, Arlene. Okay, settled sa ni letter sender nga nagpatawag kay Arlene na dira sa may Mandalagan sa imo. May damogin nga salamat kag maayong hapon. Baw kabudlay man no, na budlay tuod kabudlay nga mangin ginikanan sa mga kauturan mo. Tipin sara apat ka mo, ha? Maswerte ang mga utod mo kay nga may maayo ikaw nga trabaho. Diba? May maayo ka nga trabaho nga amuman ang nakabulig sa imo para masuportahan sila. Mapaeskwela sila kag mahatag ang ila sinikinahanglanon. Di ba la? Galing kay masubo-subo lang kay sa pihak man sang imo pagpaninguha nga mahatagan sila sang maayo nga buwas damlag, maayo nga edukasyon, preparasyon para sa ila palaaboton, pero hindi naming nangin epekto para sa ila. Amo gina siya, nagakatabo gid ina sa aton kabuhi. Di ba la? Nagakatabo gid ina. Ilabi na kung kulang sa pagpaintyende ang aton sini mga ginapatungdan sang aton pagpangabudlay. Kay kung lang tawon bala nato, nami gin man yang mga kabataan nga nagasakripisyo kag nagaantos na inablang ka isa nga wa inugpliti lakad sa eskulahan, wala sang inugbakal sang project, wala sang inugbakal bisan ballpen, kisa mang hulam lang kung kisa i-bargain pa sa mga classmates. Tuod may ara na masiling uy katuon ka, mag-quiz ko no si sir. Mahipos-hipos ka lang pagkatapos ako katuon ko. Pasunod naman da karon o, de bila may gaan mo kami answer o, tagain nyo lang ko da piso-piso, mga muna, ti subong niya 5-5, di gani pulo-pulo, o pulo-pulo lang da, kung lang tawon, hindi ka dalok, maluwan ka para sa mga classmates mo. Pero sinong perdi sila man yapon, di bala, kung kisa mas taas pa ng ila scores ng sa imo, na, ay ho, nga mga anak. Mas nami pa ang maabtan sa mga kabataan nga nagaantos samtang nagahandom nga makaangkon sa mataas nga edukasyon para sa ila palaaboton. Sang sa mga kabataan nga halos tanan, ginatinguan sang ginikanan nga ihatag tanan nga kinahanglanon nila para hindi sila mabudlayan sa pag-eskwela. Amo pa ang iskierda ako nagatinong to sa ila pagton. Realidad na mga anak, hindi lang mga kig ang maigo sini. Kay kalabanan man gid sa mga kabataan, depende man sa mga kabataan, pero mas nami gid ang kabataan nga nagasakripisyo kung kisa tagaan sila balon subto nila bakal nila dulusi anuhan pa na nila inang ganansyahan nila na kag supot-suputon para may ara sila. Di ba la? Tituod gin man na ay mga anak ko. Tituod na siya na. So sa imo, Inday Arlene,
bilang ginikanan sining tatlo mo kautod kay apat ka mo. Ha? Sa ginahimo mo, sa akon pagtanaw, ginahimo mo nga parasite ang mga kauturan mo. Oo, adang pagpalangga tungod sa imo promisa sa imo nga ginikanan. Hindi mo sila pagpabayan, buligan mo sila, galing kulang sila sa pagpaintyende. Hatag ka lang nga hatag, pangita ka lang paagi nga pangita ka lang paagi, mapunan lamang ang ilang kinahanglan, pero sila nagabatsyag, wala. Nakaintyende, wala. Kay ikaw nga magulang, hindi ka gusto nga mabudlayan sila, magproblema sila. O galing wala sila makaintyende. Sa ginahimo mo, matudluan mo bala sila kung paano sila mangin responsable sa ila kaugalingon. Matudluan mo bala sila kung paano sila mangin responsable sa ila tag sa kakabuhi subong. Wala kay ara ikaw. Tanan nila nga hulag, tanan nila nga kinahanglanon, nagasalig sila sa imo. Kay ti ara si Manang, may kinahanglanon, ara si Manang. Kung anong problema, ara si Manang. Buot silingon, gintolerar mo sila. Ginkonsenti mo ang ila nga mga, sorry to say this, katuntuhan, not necessarily katuntuhan, Tita Wilma, ginkonsenti mo ang ila pagka-irresponsable, na wala mo sila blagin tagaan responsibilidad sa kaugalingon nila, na kag kung mag-amo na bala Inday, Arlene, wala nga ginabasol na itong ina sa imo, na kung amo ginman inang nagakatabo sa inyo, nagapakita ina nga hindi na iya pagpalangga sa mga utod mo. Sa tutuod lang, may pagpalangga pero hindi totally nga pagpalangga sa mga utod mo, kay nga wala mo sila gintudluan kung paano sila magtindog sa ila kaugalingon nga mga tiil. Kay ara ikaw permi, bukas ang palad mo, inugtimo mo ihatag mo na lang, amo na siling bala, inugtimo mo ihatag mo na lang, kay naluoy ka, kay mga utod mo. Pero sa siningation, kung lang tawon mo bala Inday, Arlene, may pangabuhi na sila, dira ko nag-react. May mga pangabuhi na sila. Maayo lang kung tubtubsan o ara ikaw, until when, until where? Nga magasuporta ka sa ila. San o mo sila tudluan nga uy, bangon ka mo, uy, tindog ka mo, uy, hulag ka mo para sa inyo pagpangabuhi? San o pa kung wala ka na? San o pa kung hindi na sila kabalo kung paano kag kundiin sila magsugod sa pagpaningwa sa ila kabuhi? Nan, amo na bala, galing kong kaisa, mag-amo na ng sitwasyon, kag hambalan mo sila, eksplikar mo sa ila ang realidad sang inyo kabuhi, masiling daw si sino ka na. Daw si sino ka na nga amo na bala, hindi ka na magbulig sa amon, nga wala sila balaga panumdum nga ginahimo mo para sa ila, hindi ina pagdinalok. Hindi ina pagdalok sa ila, kundi pagtudlo sa ila kung paano sila maninguha para sa ila kaugalingon. Especially nga may pangabuhi na sila. Mas nami, guro, kung may ara kaginman pa, may nabilin ka pa da nga ginatipon-tipon mo, pungko ibala sila. Subong niya tion na, kay total na, nahimo mo na. Nangin ginikanan ka sa ila sa pagpadako sa ila, sa pagpaeskwela sa ila, ano ang gwa nila. Sa gihapon nakadepende sila sa imo. Nagapangabuhi sila, si Manang man gihapon. Tion na ini, nga tagaan mo katapusan ang tanan. Kaya ang tatanan nga bagay sa kalibutan, tandaan mo Inday Arlene, may katapusan gid. Kinahanglan ipanawong mo sa mga utod mo nga, oy, muklata ang inyo mga mata. Oy, may mga responsibilidad na kamo, hindi na naakon. Kay tion na niya sa paghatag mo sang panahon, atensyon, panahon, pagpalangga nga i-focus mo sa bana mo kag sa inyo tukuron nga pamilya. Kung sila lang gyapon ang tutukan mo sa ila pagpangabuhi, pagbalikid mo ay wala ng bana mo. Pagbalikid mo ay wala na ang amat-amat ko nga ginapasad nga puluyan, ang amat-amat ko ginapasad nga pamilya. Kay nga nakatutok ang tanan, ginadayaw naton ina. Ginadayaw naton inang ginahimo para sa mga utod mo. Pero girl, ginahimo mo sila nga mga inutil na. Pinsara bala may pamilya sila, may araan sila pamilya.
Kung la sila tiliangon manang, kung maglain matiyag manang, lain matiyag ko, ginaubo ko manang, kinahanglan manang magpadoktor ko, ikaw pa. Pinsara na. Kinahanglan, kung amo na lang na suwastyon ni Tita Wilma sa imo, kung may gamay ka pa dira ang ginaipit-ipit, pungko na pungko hindi ang naipit-ipit mo nga tinago, kundi pungko ang mga utod mo. Iplastar mo sa ila. Ipa-inchendi, ipaathag mo ina sa ila. Kinahanglan manuto na kamo sa kaugalingon ninyo. Ari may gamay ako nga natipon-tipon na safety diri, tungaon ko ini sa inyo, paninguhaan nyo nga makapundar sa inyo kaugalingon. Or mangita na kamo trabaho, total may tinapusan man kamo saan o pa kamo mahulag. Kinahanglan day tukuran mo gid anay sila subong, palpagon mo gid nga magtindog ang duwa nila ka mga tiil. Paano? Hindi nga palpagon in action but in words? No. Paagi sa himuon mo sa ila, nga ipabatsyag mo sa ila, nga ay kinahanglan kung nagali maghulag nga wala si Manang. Nga ay kinahanglan magtindog nagali kita sa aton kaugalingon nga wala si Manang. Kay kung wala na si Manang, maano kita. Tsak, tugin na iya, Inday Arlene. San upa? Nahimo mo naman ang tanan para sa ila. Hulaton mo pa, nga sa ulihi, basi ikaw pa ang basulo nila. Na, masiling sila. Nanubi kay si Manang Arlene sa una, wala igig kami ginatuluan nga mag-amon-amon. Hindi na nakon sa bagay, hindi na dapat ihambal. Kay ikaw mismo nga tao sa kaugalingon mo, nakahibalo ikaw kung anong kalidad mo. Lantawang kaugalingon mo, i-assess mo ang adlaw-adlaw, not necessarily nga adlaw-adlaw nga nagakatabo sa kabuhi. Mabisan sa isa ka semana, Lunes, Tubtub, Sabado, anong nahimo ko sa kabuhi ko? Anong maayo nga nahimo ko sa kabuhi ko? Ano ang na-achieve ko? May mapuslanon bala ko nga bagay nga nahimo para sa kaugalingon ko? Ano mga sala nga nahimo ko? O ano mga kakulangan nga nahimo ko? I-assess mo ina, kag pagkatapos, yes, dira ka makuha leksyon sa imo kabuhi kung paano mo patubuon ang imo kaugalingon. Kaya kung kaisa, no, makasiling sa kaugalingon, ay Ginoo, kung Miyerkules na, do wala pa ko hinimuan sa kaugalingon ko, ay ano ini? Do mga amoy na bala, which is nga kinahanglan sa adlaw-adlaw ng tanan, kinahanglan padayon kita sa pagtuon sa atong tag sa kakabuhi kung paano naton i-manage. Ang pagsinalay sa sulod sang balay, ang kinanglanon sa sulod sang balay, ang tanan-tanan nga kinanglanon, ilabi na kung ikaw ginikanan na. Pila na ng edad nila, Inday Arlene? Tutuod, subong palang himua sa gilayon. Pero kinahanglan ang pagplastar mo sa ila sa gihapon, hindi ginamadulang inahambal ni Tita Wilma. Kung ano ang aton dapat himuon, kung anong ginaplano naton nga solusyon sa isa ka problema, pangamuyuan ginaton. Diya? Pangamuyuan ginaton mga kati sa iya guidance. Nga tuytuyan niya kita, tudluan niya kita, kung anong dapat naton i-plaster sa aton mga utod. Kay nga ay hindi ina para sa ila kalainan, kundi para ina sa ila kaayuhan. Mayo lang kung ara ka lang tubtob sano, pero kung una ka pamadula sa ilas kalibutan, maano sila matumbalay, manimuron tihulaton pa na nila, kag amo pa ang paghulag sa pagpaningo sa ila kaugalingon. Mabudlay na ina, muna silang sa mga tigulang, nga kung huben pa lang, kung labas, not necessarily labas, kung huben pa lang ang sanga, kag wala pa kag tiko ang iyang tadlungon, kay mahilot pa ina, di ba? Pero kung matig-an na, ay tapsa na lang. Kay mangin wala gid siya sang pulos. Di ba la? Kinahanglan gid himuon ta na. Magpakaisog ka, kinahanglan sa pag-atubang sa mga utod mo, magpakaisog ka, kinahanglan determinado ka sa pagplastar sang tanan, para nga mag-ininchindihanay ka mo, man kabudlay gid. Kabudlay-budlay gid sa tudtod, Inday Arlene. Paano ang imo nga bana? Paano ka mo makaplano sa imo pamilya, kay imo panahon kag atensyon mas dako pa sang sa mga utod mo nga may mga pangabuhi na, muklata ang imo mga mata, buksi, buksing imo mga mata, kag buksi man imo pamensaron, kag ang imo balatyagon kung ano gid balang nagakadapat para sa imo, kag sa imo pamilya, kag sa imo mga kauturan. Alas 2:24 Action Radio Philippine Standard Time. Kalawig naman to sang gintugda ni Tita Wilma. Masiling ka mo nga, ay nagsermon naman si Tita Wilma. Hindi na sermon, kundi
esplikasyon paathag sang inyo tagsa ka sitwasyon. Nasa din mabinagbinag bala ninyo, na mabinagbinag ninyo ang dalagan sang inyo pagpangabuhi na kag inyo man mabalaan kung ano ang inyo kaugalingon, ano pagtan-aw ninyo sa inyo kaugalingon. Bala isa ako sa ginatumod ni Tita Wilma. Bala ako makasarang ko sa ginatawag nga responsibilidad para sa akong pamilya. O kung isa man ako sa ginahambal ni Tita Wilma, nga nagasalig lang ako kang nagahulat, nga hatagan, pero astasan o. Come on, go out of your shell, tindog, kag magpaninguha, kay sa pila ka adlaw mapabugal mo gid na. So Inday Arlene, kung ikaw nangin instrumento sa paghatag sa maayong edukasyon, maayong nga pagpadako sa imo mga utod, pero napaslawan ikaw sa ila sitwasyon sa karon, ikaw sa gihapon ang mangin instrumento kung paano mo sila mapabangon kag mapatindog sa ila kaugalingon. Magpakaisog ka. Pero above all, magpangamuyo ka sa liwat. So sa liwat, salamat gid sa imo. Kag sa iban man naton nga mga palangga nga mga tagpalamati, kung nakarelate ka mo, sa sulat ni Inday Arlene, pwede gid kamo makapadala sang inyo sini nga mga mensahe inyo paghangop o kung inyo man ma-recommend sa iya nga panugyan nga magamit man niya para sa iya mga kauturan. Na ari lang atong text hotline, padala ninyo sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag pwede man sa itong sini chat room sa FB Live naton, ha? Okay, pati na ng inyong mga greetings, pwede get. Alas 2:26, Action Radio, Philippine Standard Time. Yes, kay Bongbong Narciso, kamusta lang, mayong hapon lang dira sa imo, ana? Kay Tito Rod Simon, good afternoon, thank you gid sa pag-upod kay Tito Wilma karon iya nga hapon. Ay nga mga anak kamo. Kag ang hambal to bla kaina ni Inday Gaston na ninato siya sa ni Inday April na kay Chay Yolanda Buday Pilingon na mayong hapon dira sa imo na salamat din sa imo Chay Yolanda Buday Pilingon na bisanara sa kuno sa wheelchair pero nagapamati siya diri sa Action Radio. Relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sunod, ang ng continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol. Okay. Hello, Inday Blaza. Good afternoon. Salamat, Ged, na? Kay Sir Eddie Laos, good afternoon. Tita Wilma, ari lang kami Japo. Ni Nana Isabel, monitor diri sa Victoria City. Happy Monday, Tita We. Salamat, gid Sir Eddie Laos. Arlene Anerdes. Good PM is Wilma, monitor lang gami. Monitor lang ko di sa may Pontevedra. Salamat, gid. Kaagi ko gani pa okay karon lang na Sir Raymond Pineda ang inyong nga mga good comments para sa aton sini letter sender na. Tinoso Rian mayong hapon Tita Wilma watching live. Live now from Singkang Airport, Bacolod City. Thanks gid Tita Wilma, God bless us all. Yes, Ma'am Rian Tinoso. Irene Aprasno Taladua. Taladua. Mayong hapon man sa imo. Saligid sa Ginoo. Yes, sir. Thank you, good. Anthony Louis Habagat. Mayong hapon, Ma'am Wilma Sugaton. Wow. Thank you, good. Sir Anthony. Salamat, good. Nico Nix. Mayong hapon, Tita We. Nagapamatigid ako sa imo programa always. Tamyaw ko lang tita, Family Hilya sa Barangay Can Roma diri sa Pontevedra. No, Stephanie Hilya ni tita. Stephanie Hilya. Salamat kid Stephanie. At salamat and God bless. Anthony Louis Habagat. Yes, thanks for the heart. Suzette Pahimargan is watching. Thank you, Suzette. Junel Halyorina. Happy listening lang sa nanay ko, Nanay Aluna Halyorina. Always gid monitor sa imo, Tita Wilma. Okay, God bless, Junel Halyorina. Salamat, gid. Shout out lang kay Erlinda Perez, kay Milay Lakbanis, Christine Bigota of Purok Punta Taytay. Purok Taytay, mabuta nung papunta. Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Vergara Jeronimo, salamat, gid. Ay nga mga anak ka mo. Okay. Ato na yes, Panyawan Liniment Oil. Ay, nagkakaina, di ba? Ang ato Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang Philippine Standard Time. Yes, padayon si Tita Wilma Bao, oo nga mga anak mo, no? Advance happy birthday kay tatay niya Carding. Kay tatay niya Carding si Reynaldo Pineda, no? Halini na kay Raymond Pineda. Okay. Salyurina family dira kay Inday Zuzette Pahe Margen nga nagapud man sa iton online. Yes, salamat gid akag kay Anthony Louis Habagat, kay Irene Apras mo taladua mayong hapon lang kuno tita we. Yes, ma'am, madamo gid nga salamat man sa imo ana. Okay, sa pila naman ka mga pila naman ka mga reactions, recommendations ang palangga naton nga mga tagpalamati, ha? Sa aton sulat nga ginbasa wala gid lamang madugay. Siling diri ni Sir Raymond Pineda, siling nga salig lang sa Ginoo or salig lang sa Ginoo, Ma'am Arlene. Hindi ka pagpabayan sa Ginoo, maayo ginagabatasan imo, ma'am. Pangamuyo ilang sila kay ang Ginoo lang makapabag-o sina sa ila. God bless sa imo, ma'am. I hope makit-an ta ka kag I'm sorry. Sorry, kaya nag-atake naman siya, no? Siling niya, I hope makitaan ta ka, ma'am, kag ma-sharean ta ka gospel, taga-diin ka gani, Ma'am Arlene. Wow. Gapamangkot si Sir Raymond Pineda. I'm following you on my... Si Inday Arlene, taga Mandalagan. Taga Mandalagan, Bacolod City. Sila nga gani, kaagi ko na gani padala, Ma'am Arlene, nag-inaway kami sang bayaw ko to sang advice ni Tita We. Gini mo ko gilbalabaw, love you more, ana. How nga makita na man ta, kag mahagta ka Tita We. Pero at least, natagaan solusyon ang problema mo, right? Importante nga ang realidad aton maitubang kag ang problema aton man masolusyonan. Okay, insakto gina ito to Raymond. Aha, kag ara man si Eddie Rica Ford, na? Ang aton sa ni OTTG, bodo lawig-lawig, why kami kaanuhay ba nito to Eddie? Sir, thank you, gid ka mayong hapon. Katuan tayo di, ang piling naton ka mensahe sa aton sa ni text hotline. Hindi kay kung may mahaklo ko nga mahumot o kung hindi namin, tutunlan ko gidayon, ha? Aha. Are. Good PM. Tita We, dira gid ko sa mga advice mo. Insakto gina tita, kay damo gid ko nabalaan pareho sina Tita We. 110
imo ngalan si 110. Halin kay 110. Sangla Castellana, 3877. Okay, nakarelate man siya. Na? Tita, maayong hapon sa sender, mahambal ko insaktong laygay ni Tita Wilma. Himuan na. Si Kurit ni, si Kurit. No, 6353 sang Lumbia 2. Lumbia 2, Ibi Magalona. Hindi ko na malipatan. Siling naman ni 1780, good PM to we. Sa sender, gadayaw ko sa imo day, proud gid ko sa imo, pero tudloi man sila nga magpanuto para kabaluman sila magpangabuhi. Hambali lang sa maayo day, para makahangop sila sang pagtudlo mo sa ila kung ano magpangabuhi, para hindi na sila magsalig sa imo. Pray lang day para mabuligan kita sa aton pagpangabuhi. Thanks gid Vimar. Vimar singla Carlota 1780, salamat gid ha maayong hapon. Hambal naman ni 3809. Siling ni 3809. Tita, ang ma-advise ko sa sender, hambalon mo mga utod mo nga magtinguha man sila. Kag magpangita sila obra kay hindi tanan nga panahon o oras masagudan mo sila kay gaedad ka na. Kay basi magmasakit ka day, hindi gid sila kabalo magpangabudlay gid. Dapat mag-obra gid sila. Pray lang gid kay God day. Tita Wilma, pwede ko dahin ka pa nga textmate babae lang. Okay, sa gusto makig-friend si area cellphone number 0905 955-3809. Again, 0905 955-3809. Okay, kag yes, good afternoon kuno lihog lang kuno greet. Kay Salariosa family and Cristanes family and Wen family. Thank you gid to we ari lang ko di sa silay. God blessed. 0407. May damo gid nga salamat kag mayong hapon lang dira sa mga taga silay. Si Tatay Napo Espinosa sa Antipolo, Pontevedra, kag sa akon bana si Tuto Manot Patubo sang Molave, Barangay Tabugon. Si Nening ang nagapanamyaw, 5413. May dawo gid nga salamat. Okay, pila lang ina sang aton sini nga mga texters, pero sila ni Cornelio de Queen Lexim. Ay tawe, monitor lang ko di sa tupad kong sa tupad ko nga si Bugol nga sabad-sabad. Salamat. Ay ho, dali lang ka alas 2:42 na Action Radio Philippine Standard Time. Ma-horoscope na anay kita. Pero antes kita mag-horoscope, may mga birthday greetings kita gali, no? Happy birthday, Anay, sa mga nag-celebrate sa ila birthday today. Kay Chelly, no? Kay Ma'am Chelly Alpinda. Who is celebrating her birthday today. Dira sa may Kanturay si Palay. Happy birthday, Inday Chel. Halin ka Inday Virtual Alpinda. Hinablos siya. So, happy birthday. Kag... yes, happy birthday man sa kay, di na to kaina, ang sa kay Ma'am Elizabeth, no? Nga greetings. Now, please greet our office mate Bethel Irao Eselier on her birthday today, na? Greetings coming from Judge Michael Hans Diaz Villaester and MTCC Bronze 3. Okay. Kag sa neighbor man ni Ma'am Elizabeth, nga si Sunny Kayaw, nga nag-celebrate man sa iya ika-75th birthday. Wow! Okay. As sa tenan nga nag-celebrate na lang sa ila sini mga birthday today. Happy birthday sa inyo, tenan. God bless you all. Wishing you good health. And enjoy kun may celebration. Kag sa mga mag-asawa nga nag-celebrate sa ila nga wedding anniversary. Happy wedding anniversary. Okay, kantuan na natin ang pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong text sa kahoroscope para iya karon nga adlaw Lunes. Hunyo 6 tuig 2022. Hindi ka makita lang kung ginayuhong ko, Sa etong sini horoscope, unahon anay nato ng mga Gemini. Yes, ang mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Wow, Gemini. Sunod sa inyo horoscope, good news.
Kay subong nga adlaw, relax ikaw, relax ang mga Gemini, kag hindi mangin masako. Ay, di ka nami, Kung may problema, tagaan gid na atensyon. Tagaan atensyon kung may problema, kag solusyonan gila yun. Kag in case nga mangin malipaton ka karon nga adlaw, kinanglan, mangin alerto ka lang para malikawan bala nga may malipatan ikaw. Kag isa pa gid Gemini reminders ang imo ni zodiac sign, halungan mo ang imo ikaayong lawas. Sa 6, 12, 22 kag 36 ang mga maswerte nga numero sa mga Gemini. Orange is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer, Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Yes, Cancer, kung may problema ka, may advice nga makabulig sa imo para nga masolusyonan mo ina. Kung ano ina, hulat-hulat na kung sino makahatag sina sa imo, kag kung may ginapangabay o kung may ginapaangga-angga ang imo, pinalangga, abi pasugti manabala. Basta kaya lang sang powers. Cancer, 3, 18, 25, kag 37, mga maswerte nga mga numero, cream white is your lucky color. Yes, Sir Mileli Oligo, ara ka na, mayong hapon lang dira sa imo. Ay nga mga anak mo. Yes, katuan na iton ang Leo, ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Yes, mga Leo, hindi magsalig sa bulig sang iban Leo, tungod wala kagid sang paabuton halin sa ila karon nga adlaw. Magpaninguha ka, paninguha kag magsakripisyo sang gamay. Siyate Justin Weve, kag 36 mga maswati nga numero, maroon is your lucky color. Katuan na ito ng zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo naman, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Yes, mga Virgo, abiting ibala Virgo nga maariglo ang tanan nga bagay sa inyo puluyan o kung sa imo man ginatrabahuan para mangin matawhay ang tanan. Importante nga masiguro mo ang detalye sang tanan. Maswerte mo naman nga mga numero 7, 9, 12, kag 24. Jade green is your lucky color. Ang mga Libre naman, yes, Libre, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23. Sa imo mga trabaho, sa imo mga ulubrahon dara Libra, wala sang mangin problema. Pero habal sa imo horoscope, may swerte ka bala sa negosyo na kung may plano ka, good for you, di ba? Kag mangin happy man ang imo love life. Mas swerte nga mga numero sa Libra, 8, 13, 22, kag 33. Purple is your lucky color. Scorpio, ang mga Scorpio naman Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Inang mga pila na ka mga bagay nga nagagamo sa pensar mo Scorpio, may kaathagan ina. May solusyon ina. Kag-abi mo, sa mga tao naman nga ara sa palibot mo, mangin malipayon ikaw tungod imo makita ang ila pagsuporta sa imo. Wow. Yes, Scorpio 4, 14, 17, kag 24 mga maswerte nga numero. Royal blue is your lucky color. Nabatian nato ng aton nabatian nato ng unang nga bahin sa pagbasa sa mga zodiac sign para sa aton man horoscope karon nga adlaw. Lunes, Hunyo 6, tuig 2022, relax lang Pero hambal ni Sir Alex Montes, sa mayong hapon lang liwat ko no tawe bag-o lang ko naka-monitor sa imo sa FB, pero ara ko permi nag-upod sa imo. I know, sir. Salamat gid sa imo, no? Kag palihog lang tamyaw na share dan niya na ko ng program ni tawe. Thank you, gid. Patamyaw yun lang si Ma'am Vanessa Mayo with Doc Mayo sa Rochester, Minnesota. Ma'am Jing Kirilog doon sa Phoenix, Arizona. Upod man sila ni Noel Amar kag Sir Mileli Oligo. Madamo gid nga salamat liwat. Yes, Sir Alex Montesa, madamo gid nga salamat sa inyo. Relax lang kamo dira kay magabalik si Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Power na. Okay, mayong hapon lang dira. Tita We, mayong hapon, monitor lang ko sa... Okay, greet ya lang, Vicino family. Si John Vincent,
nga nagapanglaba nini gali sang Sitio Suok. Sitio Suok, tsakto na, Barangay Antipulo. Okay, God bless. Thank you, good Sir Jainel or Jainel, na. Mga pon, Tita Wilma Tamyaw, Kuda Family Baligwas, sa 6th Street, sa may Purok Tangkong, Barangay 7. Salamat, gid, and God bless. Okay, Raymond Pineda. Toto Raymond, hindi ko hatag sa imo friend na paagi sa chat room. Kung gusto mo, try mo send sang imo gamit ninang number gin send mo sa aton chat room. Amo nang pangayuan mo textmate sa aton text hotline man. Ha? Kay kabudlay. Na? Tita, please wait lang sa inablus ko. Yes, I'm done with that na Ma'am Verge. No? Thank you. Yes, Sir Rufino Eragavino. Ara lang siya nag-aupod sa aton karon nga hapon. Halin sa Barangay Handumanan. Sir Rufino, thank you. Yes, Nini, mayong hapon kay Bonsai, na mayong hapon lang dira sa inyo, na sa may Barangay Masulog, Canlaon City, sa Kabatas family. Kay Nini Kabatas, congratulations, na. Tapos na ang cupping and pinning ni Inday Shai, na. Makagraduate pag isinday Shai, makakuha board, may nurse na. May nurse na kamo. Na. Well, anyway, congratulations sa mga proud parents nga nakagraduate ang ila sini mga kabataan na, di ba? Okay, salamat gid na yung hapon lang dira. Kag, yes, Fernando, sa Fernando nag-upod sa aton, kamusta ang imo man anak? Monitor lang ko, Pontevedra, Tita Arlene Anerda, salamat gid. Okay, so enough na lang na anay, ha? Ara man si Eder Ramos, ha? Ara si Eder Ramos, mayong hapon man da. Si Julie Militado Patrimonio, good PM tawe. Si Emilia Hiponia, hello Ma'am Wilma, thank you gid nakahingabot ka mo, no? Kay Marjorie Ward, madamo gid nga salamat. Ma'am Marjorie Ward, yes, good evening sa imo dira. And good afternoon diri sa amon. Thank you gid. Okay, relax lang kamo da, balikan lang na karon ni Tita Wilma Liwat kung may time pa kita. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakambing tinagaman nga amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar. Kay Eder Ramos, kamusta lang, na? Tapuson anay naton ang mga nabilin nga mga zodiac sign para man sa iton horoscope karon nga adlaw. Ara na kita sa Sagittarius. Yes, ang mga Sagittarius amo ining mga natawo Nobyembre 26 tubtob Disyembre 21. Abi mo bala Sagittarian, madali mo nga mainganyo, no? Madali mo nga mainganyo ang mga tao sa palibot mo tungod sa imo karisma. Tungod sa karisma mo. Kag may posibilidad man nga makabaton ikaw sang maayo nga balita karon nga adlaw. Mas swerte nga mga numero sa mga Sagittarian, 6, 18, 25 kag 30, jade green is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Bisan sa ano nga bagay, tandaan mo gid Capricorn na, or mga Capricornian, bisan sa ano nga bagay, full support gid ang imo mga friends, imo ginikanan, ang imo palangga na kay nga aara sa imo ang ila pagsalig pag kanami lang. Also, yes, just 16 kag 35 mga masuwati nga numero, red, orange is your lucky color. Ang mga Aquarius naman, yes. Ang mga Aquarius, amo ining mga netaw, Enero 20, tubtub Pebrero 18, Aquarian, dumdumon mo gid. Ha? Dumdumon mo gid, butang mo gina sa ulo mo, nga may chismis, nga may chika-chika dira nga matuod. Pero hindi ka basta-basta magpati dira. Kinanglan diskubrihon mo gid anay ang kamatuoran antes ka magpati. Aquarius, mga masuwati nga numero 7, 16, 20 kag 33, garnet red is your lucky color. Kadtuan naman nato ng Pisces, ang mga Pisces, Pebrero 19 tubto Marso 20. Ang imo paghatag suporta or ang imo man pagbulig sa imo ginapagkamahal, na kinanglan himuon mo gid ina subong. Pakita kag ipabatsyeg mo gid sa iya nga ginasuportahan mo siya, Pisces. 4, 18, 37 kag 42, peach is your lucky color. Kadtuan neton ang zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Aries, tandaan mo aton lawas, isa lang gid ni, no? Ang aton lawas, isa lang gid ni. Nga dapat mo atipanon, kag dapat mo proteksyonan. Problema, Aries, masolusyonan mo kung maghulag ka man sa gilayon. 2, 7, 23 kag 36 mga masuwerte nga numero, apple green is your lucky color. Kag syempre katapusan neton nga zodiac sign Taurus, ang mga Taurus Abril 20 tubtob Mayo 20. Tungod sa paghigugma, mangin malipayon ang bugos nga adlaw sa mga Taurian. Good. Because of love, masinulam lang kung basta in love ka, happy ka gid pro, di ba? Yes. So, ang mga Taurus or mga Taurian karon nga adlaw, very much happy gid ya. Tungod sa paghigugma. Likawan lang ang away-away. Kay nga,
kung pasugtan mo lang away-away, ano gani ang ending? Bulagay. Likawan lang. Kung makapasensya, pakasensya. Kung makapaubos, paubos. Apa mo ka naman. Yes, Tarus, mga maswati nga mga numero 9, Justice Ace, 22 kag 38. Lemon green is your lucky color. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope karon nga adlaw Lunes, Hunyo 6, tuig 2022. Okay, dira sa Santo Rosario, Binalbagan, maayong hapon lang kay Jenilyn Cerquillas, kay Darlene Valdez, kag Daylin Hardinico sa Enclaro, Binalbagan. Mayong hapon, speaking of Binalbagan, manang Betty Lau, mayong hapon. Kamusta lang dira? And of course, kay Miss Ems Aboso, salamat gid, na? Thanks for the love. Kay Attorney Dags dira, salamat sa bugos man nga pamilya. Ponto. Imponto Listres, at tunay na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Kag salamat gid. Ay timing gid ba? Sir Ricky Calves, good afternoon man, kag salamat gid, na? Dira gali kay Cora Hernandez de los Reyes, good afternoon. Kag kay Ruel Valenzuela, salamat gid. Okay, si Tita Wilma, wala na sa panahon. Gani kita magapaalam sa inyo sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ang aton Bible verse of the day, halin sa Daniel chapter 2, verse 1 to 2. He reveals deep and hidden things. He knows what lies in darkness, and light dwells with him. I can't say Once na naman, so salamat gid, happy Monday para sa tonight. Standby na sa matahong nga drama, mensahe sing paghiguman. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. deep in the heart of me. Action! Radio!